maayo ba okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuos ng diabetes? Mag DDX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DDX 500 ka na! DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DDX 500 garantisado, epektibo, para mismo. DDX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapang ang tunay. Tatak ng tapang Tatak Ginebra. Drink responsibly. Tatak ng tapang Tatak ng tapang Tatak Ginebra. Drink responsibly. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM.
Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall number 1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isibong orasan, oras sa Pilipinas, alas 7:32. Ang oras, builog na ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Builog man ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Subong man ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Mighty C, the alkaline base ng vitamin C, extend food supplement for men, sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Sa liwat, maying gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga taga-palamati, maying gabi sa bilog nga Western Visayas. Maying gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay silingaton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapasaro, Mandurrio, Mula, Arevalo City proper. Kag sa tanan nga mga taga-palamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan silingaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sa Palawan, kay Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sa aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangaragad sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Kirandan mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangaragad. Liwat kita nga magatalakay na sa pila ka madlagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga maitinit ka nagabaringaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, maging kaupon man naton karon na mga balita na kag information. Halin sa aton nga mga K5 Patrol Reporters ay kantanan sa ilan na tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa Patrol, K5 Kim Kaloyo.
Samtang may kaupon man naton karon iban pa nga mga balita man kag information nagikan sa iban pa naton nga mga K5 patrol reporters. Balita nagikan sa Iloilo City Hall with K5 Jenny Kauyunan, Provincial Capitol. Kag subuman mga balita man kay information nagikan man kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Sa Kirandan, mga dalagko karon nga mga balita national pod sa News Center with K5 Sunny Punay and mga balita international. Anong latest nga balita karon sa balita national kag balita international? Lakta na to na karon diri sa ato sining nga pagpangalagad with K5 Sunny Punay. Samtang sa iban pa nga mga kaupon man naton karon ang mga balita man kag information ag sa iban pa naton sini nga mga K5 patrol reporters diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Sa kinandan po naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Welcome back K5 Andre. Partner may mga pila ka adlaw ni kay K5 Lorin Suliman. Ti happy fiesta tinong dala mo may baboy ka dangan. Way man. Sa ato sini nga pagpangalagan mga K5. Dili kita karon sa mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag impormasyon nga aton pagatrakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagan. Kamusta na kamo galida? Ayos lang. Prober kita magplastar sa aton nga mga dalagko nga mga balita, mga headlines naton nga mga big time nga mga headlines mga K5. Pwede share and like sang ato sining Facebook page and most especially follow sa K5 News FM Iloilo 88.7 nga Facebook page kag naka-cross post mga K5 sa aton personal nga Facebook page ang John Kapulot Newsline. GCNL for short. Paliwan B, follow man sang GCNL para magdamo man followers sang GCNL. Ayos, wala sige. Sa ato sining nga pagpangalagan mga K5 din kita karon sa aton nga mga dalagko na nga mga balita kag informasyon nga pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagan. Sa aton karon nga mga headlines. Des lang rinagasak na. Sa aton karon nga mga headlines mga K5, Regional Disaster Risk Reduction Management Council Region 6 nagapreparar na sa posible nga epekto ni Bagyo Basyang diri sa Western Visayas. Mga K5 aron na sa PAR kon Philippine Area of Responsibility. Mga K5 ang bagyo nga si Basyang nga sang primero nakita ini siya bilang isa ka low pressure area kag subong ini siya ang nagaamat-amat na kag nakasulod na sa PAR kon sa Philippine Area of Responsibility kag karon dugay-dugay standby sa aton nga mga tagparamati sa aton mga kauturan kay karon dugay-dugay aton karon nga kwaon ang latest weather report nagikan sa aton nga local Pag-asa. May kang tanan mga K5 sa sining pag-track naton sang direksyon ni Bagyong Basyang. Ang una nga bagyo ganito na sulod letter A to, ano gani nga bagyo to man? Letter A tong una nga bagyo mo na K5 nasa mulihin na tunaw lang sa bla. Kag mga K5 tamo ni subong ang letter B. Yari kita sa letter B sang bagyo nga nagsulod sa Philippine Area of Responsibility or sa ato siling PAR mga K5 nga gintawag na naton nga si Bagyong Basyang. So gani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga kauturan, standby kamo ha. Kay ning tropical depression nga si Basyang nga former ini siya isa ka LPA ara makita sa lokasyon nga 690 kilometers east sang Hinatuan, Surigao del Sur. Mga K5 ang iya sining nga kalaparon sang wind niya is 55 kilometers per hour kag ang iya sining nga gustiness nagalabot na sa 70 kilometers per hour. Medyo makusog-kusog na pero
Ini siya ang ginatawag na naton nga isa ka bagyo kon tropical depression. Mga ka-K5, isa na siya ka bagyo mga ka-K5, no? Ini siya ang movement niya westward nga nagadalagan sang mga 15 kilometros per ora. Daw ga kumpanya ang tunto nyo. Gapa hinay-hinay pa. Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tag para mati sa aton mga kauturan. Ari na siya, nakasulod na siya sa Philippine Area of Responsibility kag may posibilidad sa iya sining tracking makita naton nga daw maigo gid siya sa una-una gid ang target siya is Eastern Visayas, and after this K5 may posibilidad nga lampason niya nga labuton ang Western Visayas mga K5 sa ining mga sinimana. Makita naton mga K5 nga masintruhan gid ang Negros kagang mga K5, no? Mga area sang Cebu, Negros, Iloilo, Guimaras, mga K5, no? Ang aton nga Iloilo da mga sa pulo punta nga porsyon lang. Pero ini may posibilidad mga K5 Negros mga pulo punta man nga porsyon. Sa iya sini nga sentro, pero masakupan gid yapon sa sini nga bagyo mga K5. Aton makita sa iya sini nga tracking ini nga February 4, 2026 mga K5. Ini siya ang nakasulod na sa PAR mga pizza 5 alas 2 ang kagahon February 26 matama ta sa palapit sa kadutaan ta more or less ginalantaw mga K5 nga mga February 6 Biyernes February 6 mga K5 Biyernes ari na siya mga K5 sa may Eastern Visayas. So mga Sabado Biyernes sa gyapon mga K5 magatupa na sa mga inapunta nga porsyon sang Negros. Pag-abot sa February 7 mga alas 2 ang kagahon aran sa punta nga porsyon sang Iloilo. So Sabado. And then pag-abot mga K5 sa mga Domingo di makagwa na sa aran na sa malapaw na sa Palawan. And then palapta na pag-abot sa mga February 8 nakagwa na ini siya sa magapagwa na sa PAR kon Philippine Area of Responsibility. So amo ni sa mga K5 do medyo makusog-kusog man mga kun mga 70 kilometers per hour ning lagan niya sini. Ang destination puro yung Boylo yang Bugso yang mga K5, no? So buot silingon medyo mabulobaskog maning hangin. Kagang ato sini nga pagbantayan gid mga K5 ang puwerte nga pag-ulan may posibilidad, no? Laban-laban pag ulan niya sini laban-laban. Was kani mabatyagan sa aton nga mga pumuluyo ang puwerte nga baha naman. Laban-laban maukat na maliwat ang kuan mong ang flood control controversy mo. K5 Andre, kabalik na maliwat ang kainit sa aton nga mga pumuluyo. Nyari naman, yan, dumduman ta naman ang trilyon pesos nga ghost projects, ang flood control projects. Kaya mga K5. So muna nga to sining track and intensity forecast sa sining tropical depression nga si Basyang mga K5. So gani standby kamo kay karon may mga latest pakita sina. Kaya nga to sining nakuha nga track nga ini is as of 2 PM. Sang sining February 4, 2026 mga K5. So gani karon si gabi mga alas 8 ni miari man nga bag-o mga K5 check nato na karon after 8 o'clock. Check naton ang ato sini nga pag-asa. Pero teng aton nga Regional Disaster Risk Reduction Management Council kon Region 6. Nagaprepara na ini sa posibleng epekto sang bagyo nga si Basyang mga K5 diri sa Western Visayas. Samtang sa ibang panaton nga mga balita, sa ibang panaton nga mga headlines, Congresswoman Jamjam Baronda nagpahayag nga siya magasunod sa anti-EPAL policy sang DILG. Ara na. Si Congresswoman Jamjam Baronda kay may ara man sa nga mga building nga mga gimpatindog kay 5 Andre nga ang kolorya pula. Kay pati color nakabutang na dira mo. Nga pati ang political color mga K5 hindi pwede. Mga ngalan sa mga slogan na hindi pwede. Like for example, ang slogan, hindi bla, slogan ni sang grupo ni Raisa Cho kag ni former Mayor Jerry Triñas, ilang slogan, uswag ilunggo.
Uswag, Iloilo. Kita mo yun, pag dinagyan ganing kanta niya, Uswag, Iloilo. Uswag, Iloilo. Wasag para sa pagbago. Aragay kalainin. Kalainin. So ang iyan naman yan ni Congresswoman Jamjam Baronda, gugma mangibabaw, gugma kita. So ang kolor naman sang political color sang ni Mayor Raisa Cho kag sang iya nga amay nga si former Mayor Jerry Triña. Amo ang color blue kay 500. Blue kag the color blue. Ang iya naman ni Congresswoman Jamjam Baronda, color pula. Te, kon lang tawon naton palibuton naton ang bilog nga syudad. Was kani nga makita nyo nga ang building gani kun mga gym bla, mga multipurpose hall, mga barangay hall, mga kunano pa da. Basta color blue gani, iyan ani uswag. Iyan ani kwan. Ay isa pagigili ka slogan ni Mayor Isacho ang kwan naman ang rise in action. Kamo pagina. Isa ka slogan mga kaki-5, rise in action. So muna. Kagahapon kag kagabi kung madumduman ninyo may mga ginpakita kita diri nga mga sample nga amo ni siya ang anti-epal policy nga papanaog nga memorandum circular 2026-006 mga kaki-5 sang Department of Interior and Local Government, mga kaki-5 kag sang napulkom nga sa din ang tanan-tanan nga mga government projects nga gingastuhan sang gobyerno hindi pwede nga butangan sang mga pangalan sang mga partido, hindi pwede butangan sa mga pangalan sa mga slogan, hindi pwede butangan sa mga pangalan sang mga politiko, kag hindi pwede butangan kag kuluran sang mga political colors. Amo na mga nakabutang da. Pero, waay pa man nabalaan kung ano ang pinalidad sinikon pananglitan nga hindi magsunod. Pero kung ikaw, abi, nagapahamot sa mga pumuluyo, imuon mo, kung di kakason mo gid lang. That's why, nga may ara mga kaki-5 nga daw ginbutang na sa City Hall dira, nga daw, daw complaint and action center sa City Hall. Dira sa may, kuan gid mismo sa may City Hall sa Samputan, gina may ara na nila. Tapos may gabantay na da. Butangan na nila sang itsura ni Mayor Isacho. Nga kung magkato ka na, may reklamo ka, may pangayoon ka, kung ano ang ginatawag nila nga uswag at tipan. Mga kaki-5, uswag at tipan sinter. Ara nagabarakang itsura ni Mayor Isacho. Nga nagapakyut. Mga kaki-5. Sang permiro, before, amo na sangin butang na mo nga before. May ngalan nga Uswag Atipan Sinter because Raisa cares yun eh. So karon kay wala na tungod kay bangon sinisang memorandum circular sang syudad or sang DILG gali mga kaki-5 amo na ang after may nakabutan nga Atipan Sinter. Way na ngalan, way na itsura. Way na itsuran Mayor Isacho nga nagapakyut. Tapos sa iban nga mga sa iban nga mga barangay ati ara pagaling ang mga ngalan nga mga uswag. May mga gym pa kita nga may mga ngalan nga mga uswag. Ti ubuson gina pang kakas ki 5 Andre. Ubuson gina pang kakas tanan-tanan. Hasta may ara pagin kami gani nga ginpakita kagabi nga ang kuan Black 5 Andre ang business plate nga gina-isyo sa syudad. May ngalan pag ni kuan mong, may ngalan pag ni Mayor Isacho. Tapos may ngalan nga Rise in Action. Tapos may ngalan nga Uswag Rise in Action. Amo nang kuan ang ang business plate nga ginpakita naton kagabi. So, ang report ng impormasyon matiko na ipa-recall nyo na. Ipa-recall na tanan ng mga business plate pagkatapos ilisan bago. Abi kay nga
abi nga kinanglan, paabi nga butangan sa amusina. Di mga kakipig, mapakita lang sa pagkaipal nyo. Huwag ka mo salig sa kagalingon nyo, how? Hindi Blacky 5, Andre? Huwag ka mo salig sa kagalingon nyo. Ipakita nyo lang nga nami ang performance nyo. Ipakita nyo lang sa pumuluyo nga nagapangalagad kamo sa insakto, gapangalagad kamo sang patas, wala kamo sang pinilian, wala kamo sang kun ano nga mga bagay-bagay nga ginahimo nga mga katuntuhan da. Himuan nyo bala sa insakto ang inyo obligasyon, kay once nga mahimo nyo sang husto ang inyo nga mga obligasyon, mga ka-K5, hindi na kinahanglanon nga magpakilala kamo sa mga pumuluyo nga kada hulag nyo ara itsura nyo. Kada butang nyo sa mga projects nyo ara itsura nyo. Ara ngalan nyo. Mga projects nga ginapahamtang sa ato sa nga syudad. Butangan nyo ngalan nga. Madamo nga salamat sa kay Mayor so and so sa imo nga ginbutang nga drainage system diri dako ginimbulig nimo sa amon nga mga pumuluyo. Diri sa may barangay Amone ang nagapasalamat pumuluyo. Pero mga buisit ka mga animal nga mga hindi patula nila, sila man na nagapahimo. Tapos ipabutang da. Sinuabing haso nga taga pumuluyo sang syudad. Sa pumuluyo sa taga barangay nga magpahimo sila gastuhan niya para mapahimo sang tarpulin kay Pepandre para lang isulata para mapasalamat sa inyo. Mga yuda puga ka mga bilik sa gilik nyo. Nainto nyo naman kaugalingon nyo. Kamo pa na nagagasto nga mga bilik sa gilik nyo. Nga nakambal kita nga kamo gagasto. Kay bisan diin ka magkanto nga mga barangay kay 500 naka-uniform ang amo nga mga tarpulin palariho tanan-tanan. Hindi Blacky 500. Tapos siyambal nyo lang ang pumuluyo amo nagapasalamat. Kung ako pagkilala siya kay 5 John. O ano, sila intulin de gabirmen. Intulin de gabirmen. Amo na ang hambal mga ka-K5 nasa nga akon nga amigo. Kinainto nyo malang mga kaugalingon nyo. Magambal nga ginapasalamatan kamo sang pumuluyo. Sa buwas bala mga ka-K5 kay malibot ko sa bilog nga syudad kay pangpicturan ko pa na ina kung wala pa makakas. Pangpicturan ko pa bla. Mayari pa na di, may mga nakita pa ko na di nga mga barangay nga may mga picture ni former Mayor Jerry Triñas nga naghambal amo na. Di gisunod man sang bata. Ti mga ka-K5 amo na. Asta color ko no. Ligwaton gid kay nakabutang dira nga asta ang color. Mga ka-K5. So istoryahan tara karon diri sa ato sini nga pagpangalaga ni si Congresswoman Jamjam Baron ti masunod man. May mga pilaman ka mga programa ka mga project dire. Si Congresswoman Jamjam Barunda nga ang kolorya ni 500 pulaman. Which is identify ina sa iya sini nga political color. Ang pula nga color. Ilisan man ilisan man color Galing way lang yan niya ngalan. Way ang ngalan niya, way ang pamutangan mga ngalan niya. For example, ang ngalan na Barangay Multipurpose Gym. Amo na nakabutang niya, way na nakabutang da nga gugma, way na nakabutang da nga inang to the effort of Congresswoman Jamjam Barunda, wala. Basta may kolor niya, identity niya, kolorya lang pula. Amo na ng kolorya. Di ko na political color ni Congresswoman Jamjam Barunda is pula. Identity niya na ina. Kung kinanglan, pailisan ginakolor. Ti sinong pailis naman? DPWH siguro di 500 no? Sino pailis na? Paano mo damo gid? Ang iyan ni Congresswoman Jamjam Barunda. May mga kolor man. Di pailisan man guro natin. Amo man ang sa uswag yung mga kakipay nga mga gym. Hasta mga ngalan nga nakabutang na nga uswag kakason ginaya. Mga kakipay. Pantal-talon gina. May mga kopya ka sila kay Pabandre. Kagabi may ara kami pangbutang mo na to. Dabi ko may mga ara da. Mga kakipay. Tamo kami sa mga pinangpakita kagabi mo. Ang kay Congresswoman Jamjam Barunda may ara man pro mga pula kulor.
Nissan maguro numero, Nissan maguro na color man eh. Kay pati ang mga color kuno mo nakabutang diri sa memorandum circular number 2026-006 mga ka-K5 sang Department of Internal Local Government na nakapamtangdra nga hindi pwede ka nagasambit dira nagahambal dira hindi pwede mga ka-K5 nga pabutangan sa mga pangalan sa mga politiko, political colors, political slogan, political tanan-tanan nga basta nahanungod sa politika. Ilabi na gid sa mga ngalan sa mga politiko. Hindi pwede mga ka-K5. Una pa nga kason ina tanan-tanan mga ka-K5. Astoryahan tara karon diri sa ato sila nga pagpangalagan diri lamang sa K5 Night Watch. Samtang sa iban paginaton nga mga balita, iban pa nga mga headlines. Market vendor sa terminal market mga K5. Nga ginpanginwala to gintampa nila kuno tong bayib lang nagbakal nga gamit ang isa ka piki nga kwarta. Gintampa kuno to. Pero mati ko may balita kuno batian nga dugin tampa gi magkuno dugin tamparos kuno nila to. Pero ang hambal sa mga vendors niya wala kay nga ato nga babae mga ka-K5 biktima man to. Hindi man to halin siya ang kwarta kundi gingamit man to kagin bakal man sa iya kuno. Di paghatag siya binakalya man. Di pagbakalya mga ka-K5 atiga piki gali na kuan karon na siplatan kag naibaluan nga piki tinamparos kuno nila tong ang babae to. Di pero ginpanginwala sang mga vendor sa may terminal market. Mga ka-K5 istoryahan ta na black kay mang terminal market ngani. May na istorya kita kung anong sitwasyon diri sa may terminal market ahay. Looy man ko sa tanan nga mga market vendors damo. Looy man kita man nga ang ila nga mga pwesto mga ka-K5 ginbutang to sa babaw. Ato sila to sa ibabaw pagkatapos wala ya aircon kay Andre. Electric fan lang to. Kung mag-init yung mga ka-K5 daw ginabagangbang ka to eh. Pero ang sa dalong nga porsyon ginimo ya nga inang merkado sang kwan sang ginimo ya nga ano ganining SM supermarket. Ayan niya sang kwan iya sang supermarket. Iya pala sang SM. Tapos di aircon. Karon ginkumparar mga ka-K5 ang baligya, no? Ang baligya nila ang mga market vendors, like for example nga baligya sang manok kay 500. Ang manok nga ginabaligya sa mga vendors dito sa ibabaw tag 200 ang kilo. 200 ang kilo sa ibabaw to iya sa mga market vendors. Sulod ka sa SM City Terminal Market or supermarket nila, air condition pa kay 500, ang bilis ang manok nila mo kung pila 187 kilo. Kung ikaw kay 500, pareho man lang sila nga manok, din ka mabakal. Dito nga nagapurugiot ka to sa babaw to, nga masaka ka pa sa second floor, sa third floor, nga puwerte ka init. O kung dira, mga ka-K5, sa may iya sang supermarket, sang SM, nga tag 187, 190 kilo. O 180 kilo. Mga ka-K5, din ka mabakal. Kag air condition pa. Isa ina sang mga napanilagan na tondera sa may Iloilo. Ang ngalan niya gali subong SM Iloilo Terminal Market. Amo na ngalan niya kay 500. SM Iloilo Terminal Market. Now, gin-analyze naton ang sitwasyon nga amo na. Like for example, kung ang repolyo ginabaligya sa mga market vendors butang tabi tag 150 kilos ang repolyo, ibaligya sang SM mga ka-K5 nga ara man da within dira man mismo sang tag 140 kilo. Air condition pa. No pamangkot din makadtong tawo. Kundi siyempre dito sa SM Brato to yamong wala labot nga brato. Convenient ka pa man nga air condition. Dito ya sa may terminal markets babaw. Mga ka-K5 electric fan lang to. Gagri na mo pa to lalabot sinamahal pa. Nga ang nagapamahal. Mga ka-K5 nga ang nagapamahal ang mga market vendor sa ilang nga baligya. Abi nyo kung anong rason?
Ang rason mga ka-K5, no? Kay, uy, way nang SM. Liga to naman, dito sa Piak, gurong SM, no? Nga, ang sa kilid, galing Iloilo, Terminal Public Market lang. Kaya isa dito sa Piak, SM na raw, SM, Iloilo, Terminal Market, yun na po, gabilik siya rin ako dako pang SM. Mga ka-K5. Now, ano ang aton nga pag-analyze nga ang nagakatabong amo sini? Ang mga market vendors, mga ka-K5, nagabaligya sila kagin pamahalan nila kay number 1, mahal ang ila arkila. Number 2, laka lang sila makabaton sa mga manugbakal, mga ka-K5, kay ato sila sa ibabaw, hulong doon sila nga sakaon to sa second floor. Di ang mga tao ay natugasaka, tak-anad rin lang sila sa isemo. Kay barato pa. Ikatatlo, mga ka-K5, ginapamahalan nila kay para makabawi sila sa ilang mga negosyo. Di ang SM Terminal Market, ya mga ka-K5, Iloilo, SM Iloilo Terminal Market, ya. Mga ka-K5, brato, wala labot nga brato na, no? Mga ka-K5, air condition pa! Oh, may gwardiya pa! Ho, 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 ho! Hoy, nibla! May gwardiya pa! O, timano kami! Now, ano ang matabo sa ulihi? Sa mga market vendors na? Loy man ko sa inyo, pero hindi man kamunamon mabasol. Hindi nyo man ko mabasol. Di ba, Bandre? Luoy ko sa inyo. Nga mo ng sitwasyon nyo. Pero, wala ka mo na luoy sa kaugalingon nyo. Kaysang 2022 nga eleksyon, binalik yung hari sang kalibutan sa syudad sa Iloilo, nagihimo mayor. May ara. Nga isa ka, nagapadalagan mayor, nga insindihan ko no sitwasyon sa mga pigado, ano ginhimo nyo? Ginitsapuira nyo, kay kumo pariyo sa inyo nga pigado. Pero nakaintindi ko tani sitwasyon nyo. Oh. Nami subong dangtan nyo. Amo ning matabo sa inyo sa ulihi ay, kung hindi na kamo kaagwanta, no? Mag-arkila sang inyo dira nga pwesto, bangod kay puwerte ka mahal sang pwesto nyo, tapos yutay pang tao nga nagabakal, hindi kamo kabawi sa inyo nga mga negosyo dira. Anong himuon nyo? Kundi bankrupt ka mo? Kung bankrupt ka mo, hindi na kamo kabayad sa syudad. Sa inyo nga mga arkila, anong himuon nyo? I-give up nyo ang inyo nga mga pwesto. Pag give up nyo sa inyo nga pwesto, lipay ang SM Iloilo. Kaya mangita sila sang manug-arkila nga iban para nga mag-arkilada kag magkapagusto sila sukot kung pila ipabayad nila sa ila nga SM Iloilo. Nami? Nami no? Nami? Nami? Namit yung mirisi yung gina. Mga ka-K5, sinulod ka mo da sang mga dala piking nga kwarta, ara, dalas-das pagin. Ara na. Amo na siya ang mirisi. Ginapakigbato ka mo, wala ka mo. Nagpadala-dala ka mo sa kwarta, lantawa ko, ni binaligya ka mo. Dugay-dugay ang merkado publiko, tadi nga Central Market, kag Iloilo Terminal Market, ang tag-iya pang kabilugan SM City na. 25 years nga ang tuson nyo. Yuda puga, bilik sa ilik, mailagkon mga buhi pa kamo. Pilakad na magkalamatay kamo mga kabatayo, mga kaapuhan nyo, mo mag-antos. Sino sala? Akon? Amo na damo gambal. Yate, sala mo sa niya. Ya mo na, kuan mo na kay napirdi ka. Sino gambal nga napirdi ko man? Okay pa, Bandre? Wala ko yan napirdi. Ang sa tuod lang, kamo nga mga pumuluyo, amo ang napirdi. Kamo nga mga pumuluyo, amo ang napirdi. Ako wala kuya sa may napirdi, way sa may nabuhin sa akon man nga After sadto balik ko sa radyo, subong, ang sweldo ko, dako pa sweldo ko, sang sabi, bilang opisyal sang syudad. Pilagid sweldo sang opisyal sa syudad daw. Pilagid.
100,000 kada bulan, 150,000 kada bulan. Yung bilik sang ilik. Layas gani ko to sa piyak ng istasyon nga akong sweldo akong nga income to tag 300,000 na. Biyaan ko gani bangod na sila tawag nga prinsipyo kag panindugan. Yun na po bilik sang ilik. Oh, di ba Andre? Prinsipyo niya kag panindugan. Biyaan ko. Totoo na. Oh, aris kay 5 sani upod kami sa piyak sa unaw. Bala niya na ko kadako sa akong ginahingkam to sa una da. Ginbayaan ko gani bangod ginamang sang prinsipyo kag panindugan para sa pagpanangga sa mga pumuluyo. Hindi ko gusto na ginadaog-daog kamo sa mga tao nga mga takaban. Sinong napirde? Amo na niyang natabo. Oh? Nami-nami nyo merkado? Kumo kay nami merkado nyo? Ano? Nami man balayran ni, no? Wala labot sila nga nami balayran, nami pagidbili. Wala labot sina, dugay-dugay kala puto kamo da. Sila matabo sinyo da. Oh. Nami. That's why, isal maghambal pa kamo. Nga, pierde ka lang kayong ba mo ni mo to. Sa pagkamatuod lang sa mga sa mga trolls kag sa mga bashers. Amambal ko sa inyo, simple lang. Oh, wala kuya na pierde. Kamo nga mga pumuluyo amo ang napierde. Hindi kay ako. Nagpadala-dala kamo sa 1,000, 1,500, 2,000. Ara, antusan nyo na. Lalabot sina sa mga ginabayad yung mga tax sa mga taas-taas nga real property tax. Naubusan nyo. Tuduhin nyo. Ay, kalain. Kanamiton. Namit. Kak-K5, mo na. Amo na sa ang sitwasyon nga nakita naton mga Kak-K5. Ginusisa nato kung anong sitwasyon sa merkado. Sekreto lang. Why kamo kahibalo? Ang ginhimo naton, nagpulo pangusisa kita kung anong sitwasyon sa inyo sa merkado. Dakay! After nga ginbuksan ang duha ka mga merkado nga ini, wala pa ko nagpalapit na mi isa ka bes. Prangka nga sugilanon, wala ko kakita kung anong itsura nyo da. Sa inyo nga merkado, wala kong palapit da. Sa merkado, sang super, ka sa merkado, sang sentral, naging baligya mga Kak-K5 sang pamunuan sang syudad, sa SM. Pila kadlaw kibot kamo. Dugay kibot kamo tag-iya sang ato sini nga kuan sang aton nga duta da. SM nang tag-iya nami no. Amo na kun nga until now ay sa may ginapakita nga mga papel kay sa may ginapakita nga mga kontrata. Kung matuod-tuod ang atong syudad sa singgit sila nga transparency in governance sang syudad sing abi pakita sa mo nabing kontrata na kun ano ang kontrata na da. Kay mga Kak-K5 dihado gikatama yang syudad sing Iloilo, most especially ang aton nga mga pumuluyo sa kontrata nga ini. Lantawan nyo bala? Sang una nagapagwadri ginhambal nila nga ang merkado sang sentral kag sang super. Kung once nga mahatag na sa PPP, mga Kak-K5 ang hambal nila nga ang bilog nga dalom sang porsyon iya sang syudad ang magapanag-iya kag syudad amo ang maga-operate para sa mga market vendors. Ang dalom nga porsyon ang babaw among ila. Pero anong natabo? Ginbutang nila sa babaw ang market vendors, sila sa dalom nga. Ano ang rasonaw? Ano ang pinaka-wise move? Naginhimo. Tungod mga Kak-K5 nga kung dito sila sa idababaw, kag ara sa idalom ang merkado, ang pumuluyo dito man sa dalom mabakal? Hindi naman sila yung magsaka. Rason nga ang merkado ginbutang sa ibabaw para nga maagyan gid ang ilang nga mga baligya tos dalom. Either kung magsaka sila sa ibabaw, magpanaog sila kita gyapon nila biligya sa dalom. Kita nyo kung ano kawais sa mga pirot mata? Laging paboran ina mga Kak-K5 sang nagapasimuno sa syudad sing Iloilo sadto. Tungod kay nga ginadampigan ang tanan-tanan nga mga grupo ka mga kaberks nila nga mga pirot mata. Waay ko gina-generalize kay may mga migo magko nga mga pirot mata nga mga mayo nga mga mabuot kag mga fair kag pat
patas nga klase sang mga negosyante kag mga amigo. Pero ining mga pirot mata ang ginatumod naton amo ini ang mga ali-ali kang mga amigo kang mga barkada, mga ka-K5 sang grupo, mga ka-K5 sang nagauyat sang gobyerno naton diri sa syudad sing Iloilo. Lan tawano tabo. Amo na. Ay, ang istorya tagli parte sa market vendor sa gintampa no nga paglabot ako di sa merkado. Ini kay puno abi sang kontrobersiya ning merkado nga ni. Abi nyo lang amo na maghambal-hambal kamo ka ba pirmi may ara may mga baser nga naghambal nga te. Ya, kuan ka. Ya mo na, ya perde ka lang kay mo ni mo to, ka lang gadaog kay mo ni mo to ay. Hindi kuya bagay. Sa sigurado kayo sa inyo nga way kuya na perde. Hindi ako pierde, kamo ang napierde. Kay may tawo nga gusto nga magpangalagad sa inyo sa insakto. Gusto nga magpangalagad sa inyo sang matuod-tuod. Mga ka-K5, ginbaliwala nyo tungod sa kwarta. So karon, sino ang napierde? Ako? Hindi. Subong yun ako sweldo ko. Ang sweldo nga, ang sweldo na nga sa iya sang mga city councilors, mga ka-K5, ilam lang na sweldo laman. Tantadalan na tanan-tanan, mga 150 abi kada bulan. Dok, pasensya na ha, pero hindi ko mapaglawagon. Pero amo na ako, amo lang na ang inyong nga kwan, ang inyong nga 150. Amo lang na ako, ni John Kapulot. Namit? Namit no? Sige. Amo na nga gambal ko siya, bisan basher pa kamuda, bisan mga gapaton pa kamuda, mga ang tanan-tanan nga mga kwan, mga ano ganin mga inang trolls, ang mga ilintuon sang kwan sang syudad. Gakwa na di, gabas na di, tapos gambal nga muna. Perde ka lang kayo mo ni mo to, baba mo. Way kang itsansang magdaog mo to, labot ko. Iblaki 500. Pang sabton tan lang nadaan para nga mahamba, para maintindihan nyo bala. Kaipos lang ko, kaya hindi ko gusto bala nga. Pero subong, ara na, gamatamat nagwao. Ang sitwasyon nyo subong, kaluluoy na kamo. Kaluluoy na kamo daw. Ara na, gamatama nyo na ginakwa nyo ng mga partida nyo. Ang atong ginhatag sa inyo nga 100, nga 1,500, ginhatag sa inyo nga 1,500, 2,000, 1,000, 500. Ang mga gipanghatag sa inyo to, may nabilin payhan. Bisan siguro, malak buhok, siguro basiwen to bilin, ubos na to. Bisan lang gani, siguro kadlaw to magasto inyo Pero anong nagbalik sa inyo? Ara na, amo na nagbalik sa inyo. Bisan sa Central Market, testingin nyo kadto sa Central Market. Ari pagid mga ka-K5. Nagsaka pa kita dito sa ibabaw to sa may second floor kasi may third floor kay 500. Ginpasaka ta pagid to kagin pausisa pagid sang aton nga bubuhit. Siling ko usisa ako nung sitwasyon to. Dito gali sa third floor kay 500. Ang baligyaan to bimo ko nano, mga restaurant. Mga kalan-an ba? Yung mga kalan-an sila to. Sos Maria Ihones, tingnan po na ginalangawan sila to. Ang akon nga amigo, sila nga pa rin niya, hindi mo lang pag-isugit sa akin, hindi mo lang pag-ilawagon kung anong klase sa aros kalduhan. Kung nga man, sila nga ang aros kalduhan to, niya tag-tatlo kadlaw sila nga kamaubos ang aros kaldo mo. Lingkot ano, ginainit-init lang niya, huy. Lingkot basi, kung maglain na ang sabor siya na kag maapiktuhan ang aton nga mga pumuluyo, da kag mahimo nga food poisoning na da. Tag-tatlo kadlaw kuno nga sige-sige lang nga init-init, sige lang aros kaldo, kay wala gakabangaw ang ilang nga mga baligya. Dito sa third floor ang ilang nga mga restaurant, ilang nga mga kalan-an to. Mga ka-K5. So ining sitwasyon, amo na siya subong ang sitwasyon sa aton nga merkado. Pila pa lang kadlaw gani, pila pa lang ka bulan nag-open na. Dugay pila kadlaw makalaputo kamo da. Goodbye gi kamo tanan-tanan. So hindi nyo kuya pagsagi di ka utis di ka magambal nga wakal na todo imo na wakal ka na kay pirdi ka. Sa totoo amo na yang akon nga ipatag sa inyo, wala kuya na pirdi. Hindi ako ang napirdi. Kamo ang napirdi. Ang mga negosyante, subong kamusta? Ang mga negosyante, subong damo-damo sa mga negosyante nga nagapanghakroy.
kung paano nila bawion ang ila nga mga negosyo kay ginabayad nila lagko kang mahal-mahal nga mga balayran sa real property tax. Mi ultimo, ahaw manog baligya sang balot ginakwaan mga ka-K5 sang permit. Ginapakuha permit ultimo, ahaw-ahaw mga tricycle driver. Ginapakuha sang permit para mga ka-K5 nga magbiyahe diri. Kada hulag di kwarta. Kita nyong Haro Public Plaza, ginkwarta naman nila ni. Ara, i-expose ko na sa inyo karon kung paano naman nila ginkwarta ang Haro Plaza sang natabo ini kaginhiwat ang kapiestahan. Bisan ano lang, mga negosyante galalain. Subong, testingin ninyo o sisa sa tanan-tanan nga mga marketplace or sa mga online nga mga marketplace, ilabi na sa mga house and lot for sale. Lantawa nyo, sa bilog nga syudad sa Iloilo, ang kalabanan nga mga pumuluyo sa una nga sa ato dito sa Umaki 500, no? Sa mga umabla, gahandom sila nga makabakal property diri sa syudad, di Blaki 500. Nagahandom ang mga taga-uma, mga taga-out of town, nga makabakal sila sang property diri sa syudad sa Iloilo. Kay ari diri ang ginatawag mga ka-K5 nga economics growth ari diri ang grabe nga negosyo. Halos adlaw gabi may negosyo di. So gusto sa mga taga-uma, may propiedad sila diri sa syudad. Kay ang mga propiedad nila sa syudad, no? Mga ka-K5, bastante kay kung diri sila makanegosyo sila, dasig ang makipagdeal sa negosyo kung ari sila sa syudad. Ano ang natabo, subong? Nagbaliskad. Testingin nyo mga ka-K5, lantawan nyo sa mga marketplace, sa mga online nga mga marketplace, tanan-tanan pamangko, lantawan nyo bla. Halos makita nyo, damo-damo sang ginabaligya nga house and lot for sale within the city of Iloilo. Anong rason nga ginapamaligya nila mga propiedad nila, de? Anong rason? Sa inyo paglantaw, anong rason, be? Nga ginabaligya nila propiedad nila di sa syudad. Kag, ang pinakamasakit mga ka-K5. Kayang iban sinidiri sang mga nagapanag-iya sang propiedad sa syudad, nga ginabaligya na interview ta na istoryata, kung rason nga baligya mo ni. Sila nga mahal sila nga real property tax. Ang bilis nga konduta, nga halimbawa, abi, nagabili ang konduta 1 milyon, bayaran ko sa kada tuig, sang tag 70,000, tag 100,000 kada tuig. Iti ano nalang nagkaroon gwa sa akong kaduang propiedad na. Maubos lang karoon sila niya ang akon nga propiedad sang bayad sa real property tax. Kag kung hindi ko kabayad, isubasta nila, kwaon nila, i-confiscate nila, kag isubasta, kay ibaligya nila. Mas may pang ako makapulos, ibaligya ko na lang ni. Tapos, dito ko mabakal sang propiedad sa mga banwa nga kaiping lang sa syudad. Sigurado ko, gamay ang balayran sa real property tax. Mga ka-K5, kita nyo kung ano? Sang una, damo gahandom nga magpasyudad diri sa Iloilo City. Pero subong, ang mga taga Iloilo City mismo, mga propiedad nila ginabaligyan, testingin nyo, libutan nyo, kay may mga propiedad, halos damo-damo ginabaligya nga mga propiedad diri sa syudad sing Iloilo, subong. Amo ng sitwasyon, subong. Sa anong rason? Ang rason sina, bangol sang dihamak nga puwerte nga daw gina-hold up ka na sang syudad sing Iloilo. Yan tara karon iban pagid nga mga balita kay informasyon diri sa ato sila nga pagpangalagad sila ni Christine Gardonian di bala sila may amiste Sir John asa sa July 2026. Amiste sa ano man ginapasar pala na nga layes ang aton nga gobyerno sa nasyonal. Di wala pa na. Tapos ang amiste, wala yung amiste ang syudad sa Iloilo kay 300% ang real property tax nga ginpasaka di. Ang amiste ato to sa may probinsya sa Iloilo ay ato tong amiste sa probinsya. Kung ang propiedad mo ra sa probinsya ti, tsamba mo kay naka-amiste ka. Pero kung diri sa syudad sa Iloilo imong nga propiedad, goodbye kay mo kaluluoy ka di.
mga ka-K5. Suryahan tara karon iban pa nga mga balita kay pormasyon diri sa aton nga pagpangalagad diri lamang sa K5 Night Watch. Ang mga balita nga inubatan, boylog na ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500 kag Mighty C, di power duo sang Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Inom na kamo sini para mangin healthy lifestyle kita, mangin healthy body kita. Imoon naton para magapabilin nga hubin lawas ta kag mayong aton nga performance sa ato sini nga lawas. Mga K5 magapabilin nga hindi kita masakiton. Bisan pigado lang kita bla basta hindi lang kita masakiton. Kay kon pigado kita kay hindi kita masakiton. Hindi kita pangita obra makatrabaho, kita makasweldo, kita maka-income, kita mabusog, makita gyapon. Pero kung mangaranon ka tapos kuan ka nang inang masakiton ka, mga ka-K5, hindi magyapon ka bayad kwarta mo kung maitip ka. Hindi ba? Pare ay, inom kita mga ka-K5, healthy lifestyle sekreto sa aton nga pagpangabuhi para magapabilin nga healthy lawas ta. Healthy lifestyle, exercise, kaon sing insakto. Kag wala labot sina mga ka-K5 kaon sa mga pagkaon nga mga masustansya kag inang hindi makahalay blood. Kag pinaka the best dire maghimo kita mag-inom kita sa mga maintenance mga ka-K5 nga mga food supplement nga wala sang harmful ingredients kag wala sang harmful effects sa ato sining lawas. Ari ang Klinika DTX 500 tested and proven kay superior antioxidant ini siya kontra sa mga nagkalalain nga mga balatian katulad abi sang high blood, hypertension, diabetes, cancer, bisan pa cancer mga ka-K5 kay nga tungod mga ka-K5 ang Klinika DTX 500 may ari ini kag puno ini sang anti-carcinogenic properties mga ka-K5 nga para nga mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas naton nga nagadevelop sa ulihi sa isa ka inang cancer. Wala labot sina mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DTX 500 ilabi na gid sa iya nga DSA o kundi sugarcane extract. Mga ka-K5 halin sa DTX 500 batok ini sa pagdevelop sang cancer. Kita nyo para sa cancer. Kag nga ang ginaparisan sang Mighty C. Kaya ang Mighty C naman mga ka-K5 puno naman ini sang isa ini siya ka alkaline nga vitamin C, ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities naton agod nga patyon naman nagkalaguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bag-o pa man ini nga magmutate kag mangin kanseros. So gani hindi na paulata pa matubo mga bukol-bukol sa lawas ta. Proteksyonan naton kaugalingon Klinika DTX 500 ang kag Mighty C ang adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Mga ka-K5 ang tanan nga mga produkto sang Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center labi na ang ining DTX 500 kag Mighty C. Mabakal ninyo ini sa tanan nga mga butika kag sa tanan man nga mga Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Diin ang mga center nila ni ang nami sinidirek kay kung may ara nga mga health center sang Klinika DTX or Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center, may libre na sila dira nga libreng konsultasyon or libreng check-up mga ka-K5. Ang mga schedule diri sa syudad sang Iloilo, diri sa may Haro, diri sa may tupad sang Robinsons Haro, sa may kilid lang sang Haro or sang Centro Birch International College. Ara na makita ang klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. May libre sila nga check-up kada Domingo, Lunes, Miyerkules, mga ka-K5, alas 9:30 sang aga sugod hasta alas 3:30 sang hapon. Libre na check-up da kung may mga problema kamo sa lawas nyo. May mga ginabatsyag kamo sa lawas nyo. Libre ina dira ang check-up mga ka-K5. Sa Pasig City, ara sa may corner Ipanes Street, Salvacion Street, corner Ipanes, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Kada Huwebes, alas 9:30 hasta alas 3:30 sang hapon, may schedule dira sang check-up mga ka-K5. Libre na. Sa may Kalinog, ara sa may Cosmart, sa Kalinog at Tubang Macdo, blada. Kada Martes kag Biyernes, alas 9:30 to alas 3:30 sang hapon, libre man check-up da. Wala bayad. Taghol ka, be. Kadto ka lang to. Naton, kadto kami di, Dok.
Pa-check up ka na, be. Daw, daw hindi ko kilala, taos, balayaw, ginataghol ko pirmi. Dala na, be, dali na, di. Oh, dala na, di. Diba ka K5? Dala, di. Oh, check up ka na yon libre. Kag sa Miag-Aw, sa may Orbe Street, Barangay Baybay Norte, Miag-Aw, Iloilo, kada Domingo, may schedule da alas 9:30 sang hapon, asang aga, hasta alas 3:30 sang hapon, libre man check up, mga ka-K5. Ayos! Ola, sige. So, ano na to, sini nga mga pila ka mga kauturan nga mga gusto mag-avail sang libre nga check-up sa ato sini nga Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil. Oy, masyar lang kamo dito mga ka-K5. Iban nga mga balita kay impormasyon, lakip na mga pila ka mga dalagko, pagid nga mga balita kay impormasyon, standby kamo. Sa ato nga pagpanumbalik, report nagikan kay ka-K5 Kim Kaluyo. Mga ka-K5, partis bagyo. Kag sa pagbalik naton, kwaon taman ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa, Iloilo. Mga ka-K5. Ang aton nga oras, alas 8:26. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido wala. Banala. Oy, garap. Kilala mo atong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit man. Ito pinalagpati mo yaya. Mga jit na yaman. Ready? Once more. Para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen. Ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano again last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, ipunos mo na! Grabe sila kay guwapa, oh. Sa mga kutos. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang at sakit pa mo. Okay. Naisip mo namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niya mag-iisip lang sa mga pumuluyong ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bugal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang kami doon. Six lang ang padalagan. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Bang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico! Mga batong kasam, isang box na DTX Coffee Mix. Kami. Uy, ito ka lang alam, ha? Mga batong na pag-insam, Pisos!
Nakalice water. Ay, nakadlaw siya. Nice Yung mga water. piso ganyan hata, nakadlaw siya. May nagpiso pa na water sa mga. Aray, Awan. udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Yay, pasakay na. Tara-tara na. Ulit. Ini sa ikon ko lang binog. Oh. 200! Oh, yung patubag pasakay, dito ka. No. Ano ba yan? Ito ka kapoy niya, hao. 300! Na pagbati mo sa lagbong ako ano? 400! Kami? Tutuha. 500! Nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang mga sa K5 News FM? Okay. Liwaton na hambang naton FM Horay lang pero ang hambang na K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. Nancy na, kasi nalipay ko po, na siya. Oo, okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. Wala kami kasi SM na. Wow, grabe ba? Ituwa na lang mabupalis na doon ka. K5 sa babaw. News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay lang. Ikaw ang ito sa Hepre Punaybo sa lingon ikaw mambang sa aton na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1-5! Ang pinaka-nubo, sunod ay 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda! Wow, grabe! Matanda! Tanda mo, pa-shoot pa! Oh, hindi ka sa nag-tepe talagay! Dali lang. Babang ulo dapat ha, para wala daya. Oo! Lugo, ano tayo? Maglogo? Sino maglogo? Si Papa! Ready? Music! Radyo Bandera sa una, subo! Kaya ikaw lang daw, mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala na ipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos na sana ako na sa kayo. 500! 1,000! 1,500 pesos! Yeah! Sige, ano ba ang base sa may 5 sa 20 kay Doc Ramiro? Sige, lipay na lang ito. Hindi ka na paglantaw po, hindi na to. Wala na ta. Ano bang bago ka dyan? Oh, hati ka. Madamugid nga
Salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay Nabais, Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 36 minutos na nakaligad sa alas 8. Standby sa aton nga mga tagpalamati sa aton mga kauturan ng inyong nga mga kuanong inyong nga mga mensahe basahon naton dugay-dugay diri sa aton nga pagpangalagad. Pero bersyon unahon naton na yung latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Kamusta naton si Bagyong Basyang? Mga ka-K5 aron na sa par naton din na sa subong. Check naton latest weather report nagikan sa Pag-asa Iloilo pud kita sa kay Engineer Charlie Depra. Engineer Charlie Depra sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes, sir. May gabi. May kapitarato po na kapit sa hospital ni sa friend. Yari po na kami nga super sa kapitira po po. Librero 4 na sumela ang 26. Alas pa nga sa hapon, ulit na si Tatara Centro sa critical depression niya. Si Bastian, kinabalong na niya ilang po data. Yes. Pensing. So, niya kanin. Malapit sa sentro. Dahil sa 70 kilometro ang wala pa nakatumba sa 15 km per oras. Dili naman sa atin sa Western Visayas, partikular na sila sa Iloilo, nagpaibabaw ang pag-is na magalumang niya kalangitan. Expect natin may mga isolated yung mga pagulan pag tayo nagtaragood nila sa localized thunderstorms. Tugtog mapasok ng hangin, magaling namin na natindangan, magadalas ang makasarangan, tugtog mapasok ng pagbalod sa kadagatan. Ang kansapang temperatura, nasa 24, tugtog 28 degrees centigrado, at now, nagtulog alas 5:54 sa hapon, mag-abot alas 6:13 sa aga. Sige, balik na ako rin nakapasang panahon, hindi ka na rin sa Iloilo Pag-asa. Hello, Engineer Charlie. Yes, sir. Oo. Luyag na to nga ibaloon ang tracking sang sining bagyo nga si Basyang, no? Subong aran na sa par, kagway pa man siya nakalabot gid sa kadutaan sang aton sining pungsod. Pero more or less kung sige-sige ang iyang lakat nga 15 kilometers per hour, ano nga mga inadlaw nga makalapak siya o kung may tsansa nga maghugpa sa aton kadutaan diri sa Pilipinas, ilabi na gid diri sa area sang Visayas kay daw ang target siya Eastern Visayas kag Western Visayas. Engineer Charlie Depra, sir. Yes, sir. Kung ayun nga mas tingin sa track possible mga Saturday iya sining traverse diri sa Maya Visayas area. Sabado. So buot silingon mga buwas Webes, ang Webes ni ara gyapon sa kadagatan. Then Friday may chance ang ara na sa kadutaan sa Pilipinas. Yes, on Friday base sa iyang forecast track possible ini initial landfall sa bayan sa Eastern Mindanao. Between tomorrow evening or Friday early morning. Pagkatapos na mag-traverse ini sa may Central and Western Visayas, padulong sa may Sulusi by Saturday. Okay. So ang Sabado may posibilidad amo ni ang medyo makalabay siya sa area sang Visayas area, no? Negros, dala na ding Negros, dala ang Iloilo, Engineer Charlie Depra. Yes, sir. Mingus Island region and then Panay Island. Ining Biyernes, makaipikto na ini sa Southern Mindanao, makaipikto na ini sa parts ng Visayas area ang ulan-ulan? Possible, sir. Yes, ini nga track or extension mag-aabot sa diri sa aton kay expect naton na rin Biyernes mangin may mga maulan na kita ma-experience. Biyernes, Sabado hasta Domingo. Yes, sir. Okay. So ang iyang ang iyang puwersa ang kalaparon more or less makaipikto may tsansa nga mangin super typhoon siya o kung why na gid man Engineer Charlie Depra.
Sa iya nga forecast sir, no, sa karon sa kadagatan ini tropical depression, bangod sa sige nga traverse pa sa kadagatan sa layo pa, possible ini mag isa ka tropical storm category magka taas sa asiyas ni nga kabasubon. And then pag pag landfall niya sa may bahay sa Mindanao maghina naman ini kag isa naman ini ka tropical depression bago mag-traverse diri sa aton. I see. Okay, no? So, ang balantayan na naton nga mga inadlaw ang Biyernes kag Sabado nga amo ini may posibilidad makadala sang medyo damol-damol gawa nga ulan diri sa aton sa may Western Visayas. Yes, sir. Okay. With that, Engineer Charlie Depra, thank you so much and good evening sa liwat. Welcome, sir. May gabi sa liwat. K5 News FM. Pantay Bagyo. Pantay Bagyo. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Nabatean mga ka-K5 Engineer Charlie Depras ang Pag-asa Iloilo. May kangtanan sa latest weather report. No? Si Bagyong Basyang ang mga buwas Webes, way paman. No? Ara pa sa kadagatan Webes. And then sa Biyernes, amo ni ang balantayan kay manti mag-landfall sa Biyernes, mga ka-K5, mag-landfall sa area sang Eastern Mindanao. So madalahig ini kag malabot ng area sang Eastern Visayas. And then Biyernes nga adlaw magalabay ini siya mga ka-K5 sa northern part sang southern part sang Negros kag Iloilo, no? And then after sina magalapos ini siya sa may area sang Hulo-Solo, Palawan, Hulo-Solo, pero magabalik siya sa tropical depression ko, no? O magabalik ini siya sa ulihi daw mabasi kung matunaw naman na siya kamahimo sa nga LPA na gilanggani, no? Pero ang Biyernes kag Sabado mga ka-K5 nga adlaw, maga-expectar kinasang maulanon nga tiyempo sa sini nga mga inadlaw. No, Biyernes kag Sabado. Amo ni siya nga mga inadlaw ang ekspektaron naton nga makatilaw kita sang mabunog nga ulan. Kag may hangin-hangin man niya, no? Bangod kay si Bagyong Basyang ang magalabay sa ato sini nga lugar mga ka-K5. So, amo na nga aton nga balantayan mga ka-K5. Okay, ayos. Ano sige Basi bala kon may mga ara pa bala nga gusto nga magtabok sa dagat da, kag hindi ta ka siguro. Kay basi kung may mga gale warning kita, no? May mga signal kita nga makita na din, no? Basi kung may mga signal number 1 kita, mga signal number 2 bala kita, no? Although nga hindi maging masyado kabaskog hangin niya. O ito may dala ni siya nga hangin nga mabaskog nga pag-ulan-ulan mga ka-K5. Sa sini nga tiyempo kon pananglitan nga ang sini nga tracking sang bagyo nga si Basyang ang sige-sige kag wala na hindi maglikaw kag hindi magkurta ang utok diya bla. Mga ka-K5. May utok maning bagyo. Ara guro. Ara sa tunga. Nga tiyog-tiyog bla na. Ato sini nga pagpanglagan mga ka-K5. This time i-check naton ang report na kay informasyon nagikan kay ka-K5 Kim Kaluyo. Mga ka-K5 may kangtanan sa pila ka mga natipo na nga mga balita kag information diri sa ato sini nga pagpangalagad. Ini may kangtanan mga ka-K5 sa report nga ang RDRRMC Region 6 nagaprepara na gani mong sa posibleng epekto sang bagyo nga si Basyang diri sa aton sa may Western Visayas mga ka-K5. Kag iban pagid nga mga balita kay impormasyon mga ka-K5 mo mayong gabi lang galida kuno sa may Balabaguharo sa kay Eden G. Castillo. Baga pamati gid radyo ang ginapamatian. Perte. Check na to na mga detalye na sa mabalita upod kita kay ka-K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Ulan. Tagalog naman ang kanta mo. Ang ako niya, gusto ko nga kantaon mo. Amo ni Blau. Rain gently falls whenever sleep, whenever lips say goodbye. Fallen that I love you so much. Wala ako na naabot si John. Away ka ni kaabot sa muna kanta. Kung ano nabdan ko nga English, party sa ulan. There be no sunshine in my life until you say why, oh why.
There is no summer, spring or fall, sun is the life, winter time. Uy, ka nakaabot? Familiar mo sa chorus kay Paiva June. Pero sa mga intro niya, kag iba niya parts, hindi. Pero ang ako, nang nabalaan niya English song nga parte sa ulan kay Paiva June, malaan mo ano? Ano? Rain, rain, go away, come again another. Tula man na. Sige na, kanta na namon niya. Ginakanta niya. Tula. Ginakanta na namon. Tula namon niya sa una sa eskulahan niya. Di may tuno namon niya. Rain, rain, go away, come again another day. People, ganito sa sunod. Little children want to play. Want to play. Rain, rain, go away. Rain! May hariwan subong garing pang Manila. Ano It's na yan? been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Grabe. Mo na. Mga amo ng mga kanta, mga pang Gen Z nga kanta na. Ambot ano pa yung parte sa ulan? Hindi na sa OPM, hindi na sa Generation X. Gen Z gina nga kanta ng mga amo na. Ano parte pa sa kanta? Oo, may nabalaan ka ng OPM parte sa ulan. Parte sa ulan? Aray! Ano? Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Yeah! Te, kuha mo na, may ara na, nakabati ka na sina? Oo, batian ko na, naabtan ko na yan. Te, ara, gali, Kaya sila ni Cheryl Lapatim Rin, aba, rain ang tirada, naka K5 John. Balaan ganini, Guro si Cheryl Lapatim, guro ni basi kung mga Generation X may ay kalain! Sino kaya kanta sinisang Rain Man? Basta kung ano yung kanta, namin nga kantang Rain mo. K5 ba, Andre ka, kuhan ka sina, kabati ka man sila nga kanta. Until, tuod ba, subong ba, daway ko nakabati, wala nga ginapatukar. Ang ina nga kanta. Pero may ara na Way ka ginakadumdum siya nga kanta kay 5 way ka ginakabati siya nga kanta kay 5 inang Kem? Ako kay Bob John? Oo. Familiar ako, batian ko na iya. Familiar ako dara kay Familiar ka sina? Sino gani ka kanta? Sino naman lipat ko kung sino. Ano ganing title niya sina Rain lang Rain. Mula na iyang kuha niya, mula na iyang title ya. Ikaon tabi. Hindi man si Led Zeppelin? Hindi. Or ba silain pag hindi. Babae ka kanta. Sina do babae? Alain. Basta Rain sang Beatles naman. Kuha ng lokal ng kakanta si Donna Cruz. Rain by Donna Cruz. Kuha na bla may ara gid man. Hindi bla, may ara. Rain ano to no niya sa una kay Pardon. Rain gently falls wherever live, say goodbye. Muna. Biya ko bla kay patukarong ko di bala. Na ari. Maduet ta. Ari. Be. Ay, si Sarah Hironimo man to yaman. Rain by Donna Cruz. By Donna Cruz. Ari. Mataon pa man gyapon si Donna Cruz sa kay Pardon. Edad ka mo na no. 1989 na gaya yung song Rain. Ha? 1989 ang song Rain. Oo. Ari. Lang gida kay music pa lang. Kuan pa lang komersyal. Amo na kung wala ka naka-premium gipa John. YouTube ni mong YouTube. Ari ro. Nami niya music ya. Rain gently falls whenever we say goodnight. Falling like when you're out of sight.
gotta share. There be no sunshine in my life until you say, oh mine, there be no summer, spring or fall, and it's the light, winter time. But I can never say I care, I know it won't be smart. Somebody owns your heart, it can never be mine. Oh, kaya ko manggali ba? Taas. So it rains. Batian mo, nami yang ano, nami lyrics, ano, nami pakingog, nami pakanta, hindi bla? Yes, kaki-5 John. Dami ang thoughts ang kanta. Kita mo. Amo na yung mga kanta sang kimpo sa mga Generation X. Oh, inyo yan, no? Yung flat na pitit, tapos medyo makulit. Aragay. Mahaba ang buhok at mga matay singkit. Oh, kita mo na. Amo na, nami klase kanta na. Kung akong pakilala, sa nga, yogs! Yung laulaw. Ari na, manugulan naman ni diskrasyon na base ko ng, ano gani niyo? Ang flood control project naman ni maukayan. K5, Kim? Amo na nakaki-5 John. Pero so far, based din naman yan no, sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o kon RDRRMC6 nga ginapangunahan no, ni Chairperson Raul Fernandez, which is amo man siya ang Regional Director sa Office of the Civil Defense Region 6. According sa ila, nagpatigayon na sila no, sa pre-disaster risk assessment o kon PDRA kaki-5 June no, sang kahapon kag by tomorrow bali i-raise no into blue alert status ang status no sa mga operation center. It means nga may mga naka-standby na ba kaki-5 June no, naka-alerto ang mga personnel sa mga operation center, sa mga volunteers, sa mga responders kaki-5 June in case nga needed. Actually, no, amo man ang himo nila subong is monitoring kag constant coordination sa pag-asa naton no, kaki-5 June. Kag accordingly, ang ining possible effects ang Bagyo Basyang sa Western Visayas, kay it seems no nga according dili kay Director Raul Fernandez nga ang isa ang Western Visayas sa mga interaction ni o galing kay hindi man amo nakatanto kabaskog ba kaki-5 June by the time nga maglabay sa diri sa aton. So ang worst case scenario nga ginabantayan kag ginahandaan man no sa mga local government units sa aton kag sang RDRRMC sa kabilugan kaki-5 June amo no ang signal number 1 o galing according diri sa kay Director Raul Fernandez nga hindi kita nga magpakampante kay despite nga hindi kita ang maiguan todo gadya sang bagyo o kunin si Bagyo Basyang, apektado man sa kita sa gihapon sang sining shear line kaki-5 June kabalan man naton ang iba niya nga lugar no sa mga area sa Negros despite na last time or especially last week and the earlier sang subong nga semana kaki-5 June wala to sila sang bagyo pero apektado sila sang amihan and shear line pero nagabinaha-baha dito sa ilang area sa kaki-5 June. That's why according kay Director Raul Fernandez mas maayo nga prepared no especially ang mga ara no, sa mga coastal areas, sa mga suba, kag sa mga low-lying areas or flood-prone areas kaki-5 June no kay possibly medyo matulot-tipon man no ang ulan kaki-5 June kag amo pa nang monitor nila kay usually siyempre wala naman nato ng bagyo. There are times nga nag-change na siya sang kaki-5 June kag may tendency man kaki-5 June nga mag-change do ang iya sining nga kabasgogon. Preparado ang aton nga Regional Disaster Risk Reduction Management Council. How about ang aton nga DSWD Region 6? Preparado man? Yes, kaki-5 June no kay actually isa sa under sa RDRRC kaki-5 June ang ining DSWD kag isama na sa pa-assure sa ila sang gid pa siguro no nga mayara sang naka-preposition nga mga goods kaki-5 June. Kaso nga may mga ma-evacuate gid man o kun may matinir sa mga evacuation centers sa mga facilities sa mga LGUs o kun kabarangayan
i-distribute na lang no kay K5 John. So far in place na ang inang mga food items or non-food items kung kinahanglanon ready na for distribution kay K5 John. So according man Maria sa part naman kay K5 John no sang DSWD Region 6 kag mayara ano gipasiguro nila ang bastante nga resources para sa disaster response kag pag-augment mo in case needed with a total of 143.5 million pesos including ng 3 million standby funds. Kag mayara ano sila sang over 132,635 ka mga family food packs, may mga ready to eat, may mga 32 million pesos worth of non-food items nga nakastock subong kay K5 John sa kag strategically preposition kay K5 John amo na yung mga standby nila no nga mga goods on the part ng DSWD. According naman niya sa Mines and Geosciences Bureau kod MGB Region 6 wala ano sang na-identify nga area sa riyon nga susceptible gid ya kay K5 John sa rain-induced landslides as of the report or as of this time kay K5 John. Pero amo na no lauman naton kay actually no despite kani last time nga wala sa mga bagyo gid mayara gid sa mga area sa mga nabukid nga bahin naton especially there sa 1st district area kag 3rd district area kag other nga may mga mountainous areas kay K5 John prone no sa mga landslides just like kaisa dra sa may Tubungan or even dra sa Leon kay K5 John may tendency na gani nga bisan hindi amo na tanto kabaskog ang ulan once nga mag-continuous bala no K5 John kay syempre maghumok din na ang duta and ang according man diri sa National Irrigation Administration o KONMIA yang ilaya nga ang natoka di sa ilaing mga dams niya ni kag mga river irrigation systems yara subong o sa normal level kag nagapadayon no ilang nga ginahimo nga clearing kag desilting operation so kon pagtinlo no sa mga dams kag mga irrigation systems or canals naton para in kaso nga mag ulan-ulan gid man o kon mamunog gid man kay K5 John sa nagkalain-lain nga mga areas across Western Visayas free flowing kay K5 John ang tubig no kay muna gina preparahan man ang posible ng mga heavy rains diri sa Region 6. Preparado man ang aton nga DSWD Regional Office 6 pero nakadumdum dahil ang aton nga mga pumuruyo na mangkot sila nga kinabagyuhan na ta daway gyapon tong bagyo para sa mga kapitanaw. Actually, kaya mo na no gin follow up na to naliwat ang ba't kung wala na sang tuyo nga magsabat ang DSWD sa central office kay K5 John. Actually, sa pila na halos may mga pending ako nga mga messages and may nakatawag naman kita sa kay Asik Polidesma regarding dira sa sila nga issue. Wala sang sabat right after nga mapasakaan na nila sang kaso administratibo kay K5 John. Mega pamangkot niya ba na gambal niya ba na reglo na tong DSWD. Actually, ang regional office or ang Region 6 nga level kay K5 John wala na lagi natagan niya sa authority to answer questions regarding sa national kay K5 John. Ti base pala kung may nag-ariglo tos babaw sa national daw. Amo na gani kinakulit-kulit naton kun bala may in terms of the criminal case kay they have plans man no to file separate yung kaso kriminal kay K5 John. Okay, ang gin-file to nga kaso hindi bala daw civil pa lang to? Administrative. Administrative pa lang to. Tapos may criminal pa. Ting criminal may pagli ma-file to? As of this time, kahit since no, wala pa man kay K5 John, kahit since nga for example, i-file na nila, personally, diri sila yung ma-file sa syudad ng Iloilo. Hikayan ni sila sang mga kapitan magamuni. Ambal mga kapitan nga, palak lang mo sugid lang maway man, di magpakubo sinamo nyo. Nagdugang lagko ulo kung mga kapitan magamuni. Wala man sila abis ang update kay K5 John sa ila social media page kung wala sila tuyo na mag-respond bala kay K5 John sa aton sa mga katapos sang media. Actually even our other nga mga media friends kay K5 John na wala pa man sang update gikan sa DSWD Central Office. Actually doon naka yung kapilan ako ka message from time to time kay K5 John sa kay Asek Paul Ledesma, tinagaayo kita
na kung tani bala no may update o kung anong pwede bala ka kay 5 June at least masustain na to ng hindi nga issue kung may baluan man sa mga pumuluyo ka kay 5 June. Damo ga hulat-hulat sad to. Kay damo to sa mga nagabantay nga kung mapursige gani ang iban makuan man mareklamo man madugang pagit sila reklamo para nga makuan na lang bla mapursige na lang kag mahambal kag mapuwersa gid ang mga kapitan nga maliwat ng mga utok nila ka magkaraligwat na ng ilang mga estilo ngani nga pagpangurakot. Kaya kita nyo bago ni sila kapangurakot parte sa DSWD sa mga ex to, subong nga rin naman nung nangurakot naman sila sa fiesta sang haro, subong mga kabalan kasi ka mga kapitan ay. Actually, Tita John, nag-message kita kay Asek Ledesma early weeks sang December, mga around December 15, nag-message naman kita liwat December 17, early January, up until subong kay 5 June. Bisan isa nga message na ton wala sang sabat pero sang wala pa ni ma-filean sang administrative case sana ni halos sa mga messages naton kay 5 June may response gid no or update from Asek Ledesma. Do gingamit lang nila ning aton nga mga amon nga mga balita ni pagkatapos magpahimuno nga. Kung ako pagkilala niya tinunto ito. Sige lang anyway. Sige halang basi kon on vacation pa si si Asek Ledesma. Grabe man nga bakasyon kay Ferdon na wala ka bulan. Ati siyempre pwede man na gani ang bakasyon sa daw sa wala lang pero bakasyon gali sa sa panago lang. Check natin liwat by tomorrow kasi 5 June. Di ba naton sang time nga sugong ang issue nga ni kay 5 June. Hindi respond yun na siya. Message lang sa okay at least they acknowledge balaan mo kung may ano lang update kay 5 June or for example okay lang man nga mabal sila nga wala pa sang update okay sabat naman na kay 5 June no sang sa will be left hanging kung ano na ba ng status kasi syempre hindi man nato mabusisig dito kay dito sa ombudsman no kag sa on the regional level wala man sang authority nga ginhatag sa mga regional director sa regional director dali kay 5 June sa konsinoman niya mga officials. But we'll try to check kay 5 June sa pila naton ka mga contacts or resources. Kung hindi sila manghatag nga hayagan nga with their authority, imangusisa kita kay 5 June nga mga dupang intel nga style naman subong kung hindi sila madara sa maayos na usapan. Dalon ta sila sa santong paspasan. Sige. Okay, siyempre excited kita kay 5 June mabalaan. Kung dibla kailangan ba nila, gusto nila may masuspend anay of course no para hindi mahamper ang ambalgin nila, ang ambalgin nila nga ang ambalgin nila nga tagan leksyon gidya Kailangan man nga sa una ka lang ambalgin nila bla kay 5 June nga sa una ka lang manami. Ti amo na gani nga hambal nila nga una lang ang palak pagkatapos way na dayon. Anyway, follow up na sige yon ta follow up. Way kita kakataka sa pag-follow up sa amo sinang klase sa mga issues sa K5 Kim. Salamat kin K5 Kim. Opo, diri si Patrol, si K5 Makoy, SPO Malay. Gapamati dira no si Sir Cliff Acusta, si Mami Immaculate, dira sa distrito sang La Paz, po si K5 Sir Cliff Acusta, kag si Ma'am Immaculate sa mga nagabantay dira sa call center agents dira kag si Tita Rena Mapa sa Lapuz, dira kay Ma'am Maymay, Ma'am Kay, dira kay Ma'am Veronica sa Decamay. Pamilya man na ay kag pamilya Talara Magoles nga nagatutupid sa imong nga programa subong ka K5 John. Kaga naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Shout out anay sa aton nga mga followers mga ka-K5 nga nagapamati diri sa aton nga pagpangarang. Unahon ko ang mga mga followers ang June Kapulot News Live anay. Sakay may gabi ko sa Sinikway Lapos sa Modina family. Dapat gidna sa ila Sir John Bitayon. Diba?
Kay Emma Castro Kabilan, good evening. Nami pagid si Boy Mondragon magkanta sang rain. Agali ka? Matian ta sa sunod. Sa kay Joe Tanciano, may gabinan. Kay Udin San ay ambot kagwapa gidya sa kay Kim Idol ano ni daw maagi ako Dumaagi. Pa-contest ka dayon kagwapa ni K5 Kim. Mag-agi ka. Kay Joey Agnes, good evening. Mayong gabi lang. Kay Romeo F. Espada. Shout out gali gapamati gidira no sa may takas haro. Kay Udinsan sila nga Toto Nonoy, Amo, Boss, Idol John C. Toto naman ni gapamati naman kami diri sa bukid sang Igbaras Idol. Tamyawa kami diri ni Toto kami da Toto John maluoy ka. Grabe nga pakituhit tamyawan ba. Renato Bindita, good evening man sa kay Ray Resurrection. Good evening always gapamati sa imo radyo. Ba mayo kay sa radyo. Gapamati. Kay Filomeno Bernada Senior ara sa Kongreso ang Baskog nga Bagyo Idol John. Happy watching diri sa Big K Liganes. Kay John Sumande puwerte nga patakaran sang gobyerno Marcos patiga uli sa uma Idol John daw lapakon pagka-gobyerno sa Karuza Idol John. Kag Karo pasakyon ta si GT kag si Arte kag patukadon sa Malampunay Leon aragay. Niro Larido Gamusa, good evening man. Kay Joe Tanciano, good evening. Kay Cynthia Sanoy. Kay H. Balayo Plana, good evening. Kay Jan Sumande, good evening. Kay JC Kasipe, Jan Sumande, nabasa ko na. And sa kay Jewel Iego, good evening sa may barangay Mon sa Central Market, diin na sila. Ano naman? Sa ang barangay Mon sa Central Market. Daway na guro kay building na nadamong. Sa kay Macjan Galan. May gabi da. Sa kay Macjan Galanda may gabi. Ara na sila da sa may kuan da balaw sa may inang oy marketing da bala, no? Kapamati diri sa aton nga pagpangalagad sa kay Teresa Gipo, good evening. Kay Victor Villaber, good evening. Gibayad nila nga 1K per head sa eleksyon ginbawi na. Sobra pang nabawi. Kay Richard Diaz Chua, may gabi John. Kung kausa mo matarong gamay lang gadampig kay si Satanas amo ang prinsipe. Sining kalibutan nga puno sang mga butigon kag mga balingag. Arlen Rodriguez Siray, waswasya Idol John, good evening. Kay Che Isaga, good evening man. Rose Mercurio, good evening. Idol niya birahi sila. Mga gwapo mo ngangai. Mga gwapo mo ngangai. Mercedes Malquerido, good evening. Sunny Hotahero, good evening. Mayong gabi man. Sa kay Mary Jane Rodriguez, kay Boyet Rote, mayong gabi man. Kay Hinangag, mayong gabi. Yan ang hambal ni Tatay Diggs. Bakit ko ilalagay mukha ko sa mga proyekto na yan? Di ko naman pira yan. Is Tatay Digong na iya Walang na ganyang diri sa aton yung mga lampingasan na di sila. Sa kay Chi Isagada, mayong gabi. Kay kumpare ko John Cesar Villaruel, mayong gabi. Kay Rilno Diligencia, shout out from Antipulo. Don Bay Mathesa, good evening man. Kay sa kay Julio Sancho Abilardi, mayong gabi. Medina, mayong gabi gid. Ginatamya ko no sa may si Sensen sa San Joaquin nga nagapamati man ka nagalantaw diri sa aton nga pagpangalaga.
Sa ato naman nga Facebook page ang K5 News FM Iloilo kay Binji Astorias ko din Veronica Cabiten Greenyo. Mayang gabi Jefferson Agudines, Reynaldo Caspe, mayang gabi, pare mayang gabi da, Dino Takayon Deloria. Gapamati kami ni Mrs. Sige Kutkot sa sunflower seeds. Bao grabe kukot. Oh. Sa kay Jerry Dicara, sila nga pa region kung mag-ulan gidman sa Friday. Baha naman di sa stoplight sa Takas Haro. Tapos dugay pa man mahubas. Gani man bisan gamay nga ulan na da. Grabe na da ya. Gintampukan nila binada sa may kilid da. May nagtampok na sang duta. Naginimo nga daw bulo-budiga. Gintampukan nila na da ang ano ganino ang drainage. Subong ginakot-kot nila prote way pa magyapon matapos. Sa kay Wilson Dimitilio da. Good evening Idol John. Relax lang ang puso mo. Shout out gali sa balay nga nagabulig himo siminto si Toto Jason. Kay Blair Matoliano, good evening man, through drive-thru taxi ko no 2561. Kay Bele Tayon, good evening, shout out sa sitio Barangay Kubay, sitio Lunok. Belated happy birthday sa kay Cyril. Nagahulat siya kagabi nga ma-shout out galing na ubusan ka na oras Idol John. Salamat gid, God bless. Ay shout out tiliwat happy birthday kagabilited, happy birthday sa kay Cyril nga nagapamati sumo sa Masityo Lunok, Barangay Kubay Haro. Ari pagid sino pa si Cheryl Apating Branya, good evening Susan P. Siscar, Emma Castro Kabilan, kay Akirilin Sarmiento, mayang gabi si Skylab, good evening man. Kay Jefferson Agudines, kay Duna Jane Casero Manihero. May gabi, babalaan nila kanta gali si Duna Cruz no. Sang Rain. Sa kay Bengs PSG may gabi man. Sino pa? Si Norma Dana Baldoque. Good evening. Kay Narciso Bolivar, good evening. Shout out ko ang anak sa kay Charfel Grace Bolivar sa may Bakhaw. Kay Ruben Brillantes, Idol John, good evening. Nagamonitor ako diri sa radyo. Very good, no? Christine Gardose, mayong gabi. Kamigs Vlog, good evening. Kay sino pa? Nonito Sumbong. Good evening. Correct ang dalalon sa giring. Agustin Kabanteng. Good evening kay 5 John watching from Sitio Padlasan, Barangay Bacolod, Leon, Iloilo. Christian Biuna, kaluluoy ang mga negosyante subong Idol. Ila man na sala gapapahog-pahog sila sa kay hari sa una kag Jose Ray Tabanera Noliano, gani Sir John, sang una barato presyo sang balaklon sa supermarket, subong perte ka mahal. Di magmahal na kay mahal na Manila nga mabalay randa. Kay Rosalie Castellano, may gabi Sir John, I'm watching from Molo Boulevard, Iloilo. Julia Alberca Gansya, good evening. Marlon Chong, good evening. Kay sino pa? Mangkot si Marlon Chong kung pilag ko no sweldo ko. Secret. Kipay bandre, no? Secret. Basta kung anong gusto ko nga baklon, mabakal ko. Amo na mambal ko si mo. Secret lang Hindi pwede nga ipalayag bilang nagkaroon tikalon kita, no? Pero ang importante dra mahambal ko sa inyo, no? Kayang-kaya nga mapunan sang sweldo ko ang ginasweldo sa mga konsyal sa City Hall. Amo na ginambal ko sa inyo, way ko galagas ang sweldo da kun pananglitan nga mag-ubra da. Kay bayaan ko gani ang akon sweldo nga nasubra na 300,000 ang bulan. Hinayaan ko gani bango sa prinsipyo. Ayan padira lang. Kung ginalagas ko daya hindi sweldo kundi magserbisyo sa inyo sang tutuod kay insakto para nga matadlong ta. Matadlong tangon tanib lang tiko nga pang gobyerno sang syudad ang kinawatay sang kwarta sa syudad, ang tanan-tanan nga korupsyon sa syudad dapat matadlong ta di sa syudad. Di way magkamugana nga muna. Sige hanyo arao. Subong ara naman gina-approve naman sa City Council, wala sang nihay kag nihoy. Wala sang may nagpamalabat. Gina-approve naman sa City Council subong nga Miyerkules lang ang 300 million nga balor nga ilon naman sa bangko ni Mayor Isacho. May ginloan naman aprobado na ginhatagan nila otoridad si Mayor Isacho nga mag-loan sa bangko nga nagabalor sang 300 milyones naman utang naman na.
Mautang naman ang syudad sang 300 milyones. Subong lang gid gin-approve sang City Council subong nga hapon sa ginio sang aga sa ginhiwat nga regular nga sesyon. Ginhatagan nila otoridad si Mayor Raisa Cho nga magpangutang sa bangko loan 300 milyon. Abi nyo ko nanon ang 300 milyon? Ipahimo kuno sang inang iskwilahan mga ka-K5 nga sa iluhan sang Iloilo City College. Kay ang lugar nga ginhalinan sang sang DPWH inang City District Office kundi ginkakasilada sa ilang nga opisina. Amo na kunong himuon nga bag-o nga Iloilo City College ti malon kita kay mautang kita sang 300 milyones kay amo nang ipakayo to ikon ipabutang na dito. Way pagani matapos ang ginloan ni tatay niya nga 400 billion o nga 4 billion. Way pagani mabayaran ang 4 billion nga ginutang ni tatay niya, ara nagutang naman sa 300 million. Diri na ni nagsugod kag amo na ni sa mga ka-K5 ang tudlo sa iya ni tatay niya. Hindi pala nagambas tatay niya nga kung mapungko bata iya tudloan niya. Siya ang matudlo, hindi pala K5 Andre. Siya ang imuon nga OJT. Gina-OJT yan ang iya nga manog nga tutor amos tatay niya. Ti amo na tudlo ni tatay sa iyo ang mangutang. Si tatay pala utang 4 billion ang utang nga ginbiling sang syudad antes sa maglayas. Binilinan kita sang 4 ka bilyon nga utang. Subong ang iya nga bata, gintudluan niya mangutang kaday ha kay may porsyento tadaday mo. Utang kaday kay ang may 10% kadaday mo. Utang ka 300 milyon ginutang mga ka-K5 araw. 300 milyones ang ginutang subong ginaprubahan man sang mga animal ka mga buwisit ka mga tando-tando mga chiwari-wariwap mga chiwawa nga mga kunsal sa syudad sa Iloilo. Ayos. Mayong gabi kay sino pa si Muning Anabel Alberto Villanueva mayong gabi. Kay Alfredo Pilayo, kay Arthur Antipatia sang Barangay Galang Uton, Gerald Barsikas, Eli Divinagracia, kay tanan-tanan kay Daryl Parcon Fuerte sa Dumalag Kapisda mayong gabi man, Agnes Gagula, Romel Palmares, Eman Barcia Orbasia, Eman Basia, Romel Palmares, Jefferson Agudines, Carla A. Magahom watching from Kuwait, Kuwait no? Roberto Castro, shout out tanan-tanan nga tanod sang Barangay Palapala 1, kay Angelo Anas Almusa, kay Angelo de Monteverde, sa kay John Mark Hardelesa, Jan Cesar Abante, Rinan Garalda, Jumar Pinicilia Rodriguez, Fred Pasgala Campo, Ria Capanas, Ralpha Abario, Marlon Canha Casinyo, damo sa inyo ba? Dali na, balikon ta kamo dugay kay damo pata isyo dano. Komersyal ko anaya balikon ta kamo, hindi ka magwanta damo kamo gali nga pamati nga nagalantaw di. Alam ko nakabaton ko award kay damo gyud makamugli di. Inom ka mo anay klinika di Tribayo antiviral, antibacterial antibacterial mga ka-K5. Amo ni siya ang klinika di Tribayo di antiviral and antibacterial specialist mga ka-K5 Ang di Tribayo mga ka-K5, isa ini ka superfood supplement nga ginimugikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pari may maayo nga natural antimicrobial properties. Ilabi na gid batok sa mga viruses pareho ini sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil, mga ka-K5 nga parte sang D3 Bio ang ginahimo ini sa aton nga lawas into monoglycerides kay isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin nga sa diin halin ini siya sa D3 Bio nga gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kay pinakakusog nga natural microbial sa aton nga kalikasan. Pinapanami pagid sang D3 Bio pinaagi sa MCT ukon kinatawag naton nga medium chain triglycerides mga ka-K5 ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Sa diin ang vitamin K isa na siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong
sa sobrang nga bleeding o pagdugo ko na dingge ka na mga ka-K5. Wala labot sila ginapanami pag isang D3 Bio ang absorption sa pag-usar sang mineral nga calcium nga nagabulig naman sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig agod nga malikaw ang lawas naton sa bleeding kung naimpiktar ka na sang dingge mga ka-K5. Ano pag ginahulat nyo? Inom na kita sang Clinica D3 Bio na superfood supplement. Mga ka-K5, amo ni siyang natawag naton nga inang natural nga klase sang antibiotic. Hasta mga sipilis, ni mga gonorrhea, ni taltal ni. At sa mga kautunan, mga lalaki na lang mahilig magtilaw-tilaw sa mga inang 4 kilos kilidalan. Tapos matapikan kay mo sang gonorrhea, sipilis, blatian sa kwanda. STD nga natawag naton o sexually transmitted diseases mga ka-K5 or STI, no? Sexually transmitted infection. Inom kamo sang Clinica D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Ang tanan nga mga produkto sang Clinica de Alternativo Medicine and Wellness Center bakla nyo sa mga butika kag sa tanan man nga mga Clinica de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Ang aton nga oras alas 9:21. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bago nga paglaong. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay, wala sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nangilitiyado ako ni Government Louis. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapastay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na lang. Magpagaya sa laban. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay, wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadadaghan, naging pangamuyuan ko. Salamat
Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanin maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nangin isa kahaligi sang amon kadadaglan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako. FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangalagad. Ang mga balita ang inobatan ng buylogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang klinika DTX Coffee Mix ga kafe kana ga detox ka pa. Ang ka-K5 namito ni ng kape labi na kung bago tapos panyapon. Bago tapos kaon. Inom ka na sang kafe mga ka-K5 ang kafe nga healthy. Kay nga namin ni siya kay may chia seeds extract powder nga nagabulig para sa good digestion. Kag nagapaniwang sa ato, nagapaseksi. Mga ka-K5 kay kung makainom kita sang kafe nga may chia seeds, mga ka-K5 hindi ka dali-dali gutomon, no? So bastante pa sa mga vitamins ka mga minerals nga hindi ka man pagutomon kag hindi man magkulang ang sustansya sa lawas mo nga nagsulod sa aton lawas. Lalabot sina may arasa nga kontra diabetes ang ampalaya extract powder mga ka-K5 nga nagabulig ini para sa pagkontrol sa aton nga blood sugar level kag ang pinaka the best diri kami ara siya nga inang di sugar cane extract powder nga amo ni siyang bastante sinutawag naton nga antioxidant nga nagabulig sa pagdetox ang aton nga lawas mga ka-K5. That's why gainom ka na sang kafe, ga-detox ka pa. Klinika DTX Coffee Mix mga ka-K5. Sa sini nga mga tinuloy, check nato ang mga balita na kay impormasyon nagika na kay K5 Jenny Kauyunan. Sa sini nga mga tinuloy nagikan sa Iloilo City Hall. K5 Jenny sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Ginpanginwala sang manugbaligya sa isda ka K5 June sa Terminal Market na gintampuyong sini ang babae nga nagbakal gamit ang peking a kwarta. Inibase ka K5 June sa inisyal nga investigasyon na ginpatigayon sang Local Economic Enterprise Office kon LEEO. Suno kay LEEO Head Maricel Mabakyaw, ginpahayag sini nga wala gintampa sang vendor ang babayi bangod ginawat sila sa market guard para hindi maglabutanay ang duha. Ginpahayag pa sa natungdan na K5 June nga wala man ginatolerate sa ila opisina ang hindi maayo nga akto sa mga vendors sa ila mga customers. Dugang pa sa natungdan nga ila man ginapaidalom ang mga vendors sa training sa good papasangkad ang professionalism kag kung paano mag-handle sa mga customers. Kag ini nga balita ang gidulong sa inyo sang DTX Coffee Mix nakakape ka na ka-detox ka pa report nagikan sa Iloilo City. Ining si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Ayun mga K5 na batan report at promosyon nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. Langala Chempota. At kay EDC Inyon Linog sa Roa City as of 9:15.
Gali, may linog na sa Roa City. Dili sa Amondo, way namon mo ba tiyagan din, no? Sa inyo lang guro da, no? Sa Roa City. Alfie Paclibar de Pacto, shout out idol watching here in Barangay Kadilang, Lori Palomo, Maria Fatima, Tolentino Jennifer Palomo, kag Barangay Kagawad. Sino ang Kagawad? Tristan Wyatt Bigulay, mayang gabi man. Sakay Mac Jo Balagers Makirmi. Shout out watching here in Barangay Road, Pasig City. Kay Nen Fatahala, no? Mayang gabi da sa Barangay Alegre. Sinang Mising Mercedes Nombrida. Gapamati gid. Kay Ninita Del Prado da, mayong gabi man. Kag sakay Rod Paksial. Good evening sila nga sa Sir John. West Habog-Habog Mulo. Okay? Damo kita listeners nga sa city proper, no? Sa siyudad sa Iloilo pamati, no? Mayang gabi gid, no? Good evening, sir. Radyo kami gapamati, Sir John kag sa kay Sir Ted. Mayong gabi lang sa kay Feli Lumahang sang kadinglian uton. Kay MC Hermano, idol the best kagid mag-programs. Idolya, sakto gina imo idol. Noy Warren Rojo, happy night watch to Karil. Okay? Mayong gabi gid. Shout out lang da sa kay sa mga gwardiya sang WIT, idol kay Boss Jetro Gabiason, kay Raf Corpus kag kay Jorilyn Julin Bisweno Panoy gapamati gid sila always idol. Ayos sige. Sa kay Sal si Bubukuyan da mayang gabi man kag sino pa Veronica Kabiten Grimio, watching from Bayag Sur, Leon, Iloilo. Jefferson Agudines may gabi man. Okay? Sige. Daway nakita chimpo diri sa ato sila nga pagpangalagad do. Inom na kamo sang extend food supplement for men. Kaya ang extend food supplement for men mga ka-K5 na para ni pampabaskog sa mga nagaluya ninyong lawas. Kung nagapangluya na kamo labi na sa mga kalalakin handa galuya na lawas nyo. Mga ka-K5, inumin na ninyo sang extend food supplement for men para magabalik ang inyo siling kapagros. Hindi lang ni para sa chuking-chuking kag sa uyab ha. Kundi pwede man kon kamo ang medyo heavy ang inyong trabaho kada adlaw-adlaw bla pirmi kamo kapoy. Pwede magamit sa mga sports enthusiast bla mahilig magbasketball iban pa nga mga hampang. Pwede man kamo makagamit sini para nga hindi magluya tuhod nyo samtang nagakuan kamo. Kaya nagahatang sa extra energy sa lawas naton mga ka-K5. Extend food supplement for men bakla sa tanan nga mga butika nationwide kay sa tanan nga mga klinika di alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. O ita tiyempo diri sa aton nga pagpangalaga standby na kamo kay DJ Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Sa ngalan sa bilong nga pwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5, John Aluhado Kapulot para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kakalingawan sa Iloilo, K5.